Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:44. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sa Biyernes, ika-17 na sa bulan sang Enero, tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Inopdanay kita tubtub sa tagna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga balita mabatian ninyo sa diri lamang madugay. Kamusta nga aton sining nga mga taxi drivers, mga operation tulong task group naton dira nga nagalambiyong sa palibot sang syudad sa Bacolod, nagapangita sang pasahero lamang nga may bitbiton man. Siyempre, kung maidol o nga pasero, may bitbiton man sila sa pagpauli sa ilatag sa kamanga puluyan. Kamusta naman ang aton sining nga mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag kasyudaran diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental kag sa Negros Oriental man kag tubtob sa malabutan sang aton sining nga pagwaragwar. Ginabi-abi talang aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. Ipadala lang mensahe ninyo dira sa aton sining nga Facebook Live. Kaya tagan tayo na igtalupangod karon dugay-dugay. Sa mga kaaksyon ta dira via live stream naton nga naga-monitor sa aksyon radiobacolod.com.ph.
welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaupod ta si Aksyon Marlon Hinobia. Villar na kigsapol sa mga sugar farmers sa La Carlota. Sitwasyon sa sugar industry talakayon sa congressional hearing sa Enero 21. Balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Sanggunian panlunsod nagapanawagan sa Department of Public Works and Highways Bacolod nga mag-install sang reflectorized nga warning sign sa mga road constructions. Balita naman sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 4 katuig nga bata ginaligar ginimoslan sang 48 anyos nga maestro. Sus Mariones, igarapon nga klase sang balita ni. Pagkaronan tani kay kung positibo ni, may imugid karon nga maestro ka. Dapat magtudlo kan lang siguro sa imod ra nga atubang parang nga wala ka na sang malamita pang kabataan dra. Sanok po naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, ini may kangtanan sa puwersa sa New People's Army sa Negros, naghina suno sa Philippine Army. Balita naman sa kay Aksyon Eden Aboso sa aton sining patrol. RS Kwa, matigayonon sa Pebrero 1, Regional Athletic Meet ni Tubtob Pebrero 6. May anom ka adlaw ni Carlos Silado Memorial State College mag-host sang hinampang. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon, Banwa sang San Enrique may ginpahamtang permanent election officer antes ang pagbukas sang voters registration sa adlaw sang Lunes, Enero 20. May balita man kita gikan sa aton sining mga out-of-town reporter sa sudad sang La Carlota. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 18 anyos pilason matapos ma-sideswipe. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 26 anyos nga lalaki, gindangat sa ospitalo matapos ginbuno, suspect preso na sa Cadiz City PNP. May balita man kita sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Rason sang pagkadungla sang tubig sa Taal Lake, ginpatag sang Pibos. Anay PNP Chief Oscar Albayalde nakahanda dipensaan ang iya kaugalingon sa korte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay. Relax lang kamudra, kaming bahala, mahinang kalaban. But before sinayari aneng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Kunistil sa sining adlaw sang Biyernes, ika-17 sa bulan sang Enero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 12 kag 22, liwat 12 and 22. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita,
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:58 na nga ton oras. Balik kita diri sa aton sini nga pagpangalagad na kuan naman siya, naghinangag. Ayo, dayaw man kuning klase ka. Kuanin kuan pa sa daligid lang hang aton sini nga computer unit kuan siya, naghang. In short, hinagag. Sige, antes ang atong sining balitaan sa sining odto dire sa atong sining pagpangalagad sa mga kaaksyon ta dira sa imong pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion ta ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang nagatinlo sang imo nga mga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Kag iniman ang nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 na kamo. Amo na importante da, mag-DTX 500 na kamo sa tanan nga oras. Pabakali na sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man ina mabakal online pagi sa www.kalusuganyan.ph kundi ganit sa Facebook page sang Kalusuganyan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 na nga ton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Mga dalagko kag mga regapangunang mga balita nasyonal inyo mabatian diri sa Aksyon BBB. Alin sa pinakasako nga News Center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang balita nasyonal upod kay Aksyon Dorel Cabato, rason sang pagkadula sang tubig sa Taal Lake ginpatag sang P-Box o kon P-Box. Anay PNP Chief Oscar Albayalde nakahanda depensa ng iya kaugalingon sa korte. Sa detalyo pod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag saton man nga tagpalamati update na kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon update kita sa Bulkan Taal kay man ginpathag sa nga Fivolks ang posible rason kung nga anadula o kung naghubas ang tubig sa lake sang Taal kag sa Pansipit River. Sunod diri sa Fivolks nga nag-vaporize ang tubig bangod sa pagsaka sang magma pasaka naman sa bulkan. Kag bangod sa pagsaka sang magma padayon nga nagatayog kag nagaalsa ang duta amo nga naunay ang natural nga ilig sang tubig kag natipon ini sa manubo nga bahin sang lake. Ti posible man sunod sa Fivolks nga mayara sang mga underwater fissure o konlitik sa idalom sang Taal Lake nga langin rason sa pag-ilig sa nga tubig. At isunod diri sa Fivolks ang among aktibidad sang bulkan ang rason nga hindi sa gihapon hilway tubtub subong nga magbalik sa mga lugar nga apektado kag nalakip
sa 14-kilometer danger zone halin sa Taal Volcano. Te action direct sa madumduman sa Nibaluan sa Enero 20, di ba, magasugod na ang liwat nga pagbukas ng voters registration. Ti dito sa mga apektado nga lugar action direct sa Batangas kag Cavite, hindi anay sila dito pag i-accommodate action directs kag wala anay sa nga voters registration nga pag-aumpisahan dito bangod man siling nagluntad nga pag-alboroto sa Bulkan Taal. Samtang sa iban nga balita. Pero why pa nas riskid na kung saan na? Wala pa action direct. So bali sa Monday hindi sila na ka-start. Hindi sila ka-start. Monday na sa 20. Sa 20. Sa 20 Monday. Monday. Next week na, no? Next week na so siya. So, hindi sila na ka-register. Ining mga affected ng mga areas yes, action sa directs. Batangas? Sa Batangas kag Cavite action directs. Okay. Tidri sa ato niya pwede na kataya sa Monday mag-umpisa na ina. Yes. Sige. Kag sa ibang pagiging balita national, nakahanda na si Anay PNP Chief General Oscar Albayalde nga dipensahan ang kaugalingon sa Korte Suprema. Ini matapos nga ginpagwa na sang Department of Justice ang resolusyon nga nagaduso sa korte sang kaso graft batok sa kay Albayalde angot sa kag 12 ka iban pa angot sa anti-drugs operation sa Pampanga sa atong 2013. Sunod kay Albayalde, welcome development ini para sa iya bangod mahimo niya na nga madepensahan ang iya nga kaugalingon. Tigin sister ni Albayalde nga tinlo ang iya konsensya kag kumpiyansa siya nga magagwa na ang kamatuoran. Sa resolusyon sa Department of Justice, nakitaan sa nagakaigo nga basehan agud kasuhan sa graft si Albayalde bangod na paslawan ini nga ipatuman ang mando nga nagapatong sang penalidad batok sa matinaw niya nga imbolbado sa questionable nga drug raid. Samtang idugang ko lang ning balita man national kaya medyo advanced in action directs kaya man temprano subong nagpagwao sa nga holiday pay rules ang National Wages Productivity Board sa Department of Labor and Employment matapos nga ang araw sang kagitingan bala kagang Huwebes Santo karon nga tuig nagtupa sa nagaisanon nga date o kuna petsa. Tiyang araw sang kagitingan kag Huwebes Santo nga lunsay regular holiday ang nagtupa sa Abril 9, 2020. Buot silingon sini may duha ka regular holiday kag sa nagaisahanon nga petsa. Tisunod sa NWPB, kung ang isa ka empleyado ang magsulod sa trabaho sa amoy nga petsa, dapat inibayaran sang 300% o kon triple pay sang iya nga daily wage rate. Kung hindi naman magtrabaho, bayad sa gihapon ng 200% o kon double pay naman sang isa ka empleyado. Saan na gani? April 9 pa action super advanced. Oh. Excited. Na. Sa April 9 pa action 2020. Lapit na lang dasig na rin nadlaw. Dasig lang na. Dugi-dugi tapos ng January, February, March, April na dayon. Kuha na din ang triple pay. Yalay. Sige. Update kag balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Doral Kabato na sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:07 na ang aton oras. Sige, samtang nga nagatimo-timo ng halos kalabanan tang mga kautoran ng iban katapos na sang planyagahon nila, mamati na ta balita. Unahon taning report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nag-standby si Aksyon Brian Morden. May patag diri ang katapos ang Philippine Army ho ng puwersa sang NPA diri sa Negros Occidental o Negros Island naghina na kuno. Yari ang kaunan sang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon Rex kadamo sa mga factors sa ginpalayag diri si Colonel Inocencio Pasaporte, amo ning 303rd Commander karon sang Philippine Army sa probinsya sang Negros Occidental kun nga ang kalinong karon diri sa probinsya kon New People's Army kag Philippine Army ang pagahambalan. In short, wala sang enkwentro nga nagluntad pag-umpisa. So good sang last week of December, as second week sang December, blamos na subong do way tinimok-timo?
Yes, Aksyon Rex sa tuman kuno kalinong. So ang nakit-an diri ni Kwan ni pasaporte nga nag-relax ang NPA or ang iban dira daw natamad na ginman. Bangod nga una sa nakit-an damo sang ila sini nga mga grupo Aksyon Rex o kon kamiyembro nila ang nagsungka gidman mo sa katapo sang gobyerno o kon sa gobyerno Aksyon Rex ano. Ikaduha diri ginalagtaw man ang ginatawag nga pagdula suporta sa mga pumuluyo ginihimplo niya diri ang norte nga bahin sang Negros Occidental. Madumduman to sa area sang Sagay nga miyara sang ginpatigayon nga tililipon didto nga lapit 2,500 ka mga pumuluyo amot to sila mga taga-suporta kagang iban dito mga dati man nga mga NPA. So sila to mga rason kun nga ang daw wala gana ang NPA so no, kay pasaporte nga magihon na kay wala na sila sang suporta. Ang ikatatlo diri nga gintumod niya amo iya ang pag-reserve sang search warrant sa mga otoridad sa mga opisina sang militanting grupo diri sa Bacolod tublag kag syudad man sa Escalante sa diin nga dako gid ang epekto sa to sa ila Aksyon Rex. Magluwas sining tatlo ang opensiba kag depensa man sang Philippine Army ang wala untat suno iya kay pasaporte. Siya kon wala gid man sa engkwentro mas manami kay nagtawhay ang Negros Occidental sa iya sini nga paglantaw. So, siyempre, napiktuhan sila, ang suporta nila napiktuhan, ano? Napiktuhan, so, hindi, ang unang medyo na po ang bagay na po. Na medyo hindi sila makahulag at mayat. Ano nga support, sir, ang nag-apikto git sir nga wala na? Ang support is dalawa na sa norte, ano? Pang last year, madamo na mga sa supporters nila nga nag-hashtag na muna ng masuporta sa gobyerno. So, isa na po ang factor. Tapos, ang medyo nabasahan sa mga modus. So, mga factor. How about sir sa defensive and offensive operations ng Philippine Army na kung gidang Bulig, sir? Isa mga kasi ko na itong factor. Kaya pa na continuous ang contract terminal ng focus military operation in certain areas plus ang mga deployment kasi SP. Wala kalusar. Hindi makaporma ang armado SP. So meaning medyo tanaw siya mag-inas sila pero sa So ano sir ang madami ang pirmi nag-encounter o kung amo siningalinong, sir? Kung tanaw nato, siyempre, medyo malinaw, no? Siyempre, for sa mga development business na climate, medyo pabor, di ba? Pabor sa mga sector pag medyo mataway. Aksyon Rex, sa manang porosyon sa palayag ni pasaporte na kapamangkot, kita tuwa kay regarding sa permi inkwentro, kag wala inkwentro, kay namaguhan kita blang last year iya, na wala untat ang ilagsanay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag daw ginapili kag sige na lang inkwentro po subong amo ning sitwasyon nga wala gid binahom-dahom ang ining inkwentro sang Philippine Army kag NPA. Amo na balita gikan sa Philippine Army, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kantuantang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sanggunian Panlunsod do nagapanawagan sa Department of Public Works and Highways Bacolod nga mag-install sang reflectorized nga warning sign sa mga road constructions. Kay daw ginabawalaan ang nilang sitwasyon ini. Importante man kung kaysa mo.
Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex gain aprobahan sa Sangguniang Panglungsod unanimously ang resolusyon ni author ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga nagapanawagan sa Department of Public Works and Highways Bacolod District Engineering Office na kung mahimo mag-install, magpahamtang sang reflectorized nga mga warning signs sa mga road constructions sa kutob sa mga proyekto nga under sa DPWH diri sa may palibot sang syudad sa Bacolod. Action Rex. Sa interview sa Action Radio, ginsiling diri ni Gamboa nga naobserbaran sa Action Rex nga in kaso kung may mga road construction skid man, may mga road warning signs ang iba Action Rex pero hindi siya bala visible or kitaon para sa mga motorist. Action Rex. Luyag man ni Gamboa ang aksyonan sang ahensya nga DPWH sa mga uneven surfaces o ni mga dalan nga hindi alalangay, hindi palarehas ang level. Action Rex. Sunod diri siya like sa area sang Araneta Street, tumalin sa may barangay Tangog, tugtog sa may barangay Sumag, sa may Lacson Street, sunod siya may mga uneven surfaces man dira, kag dira sa may Burgos Street, tugtog sa may barangay Granada. Action Rex sa may dalan Alihisa nga mayara sang bike lane. Ginamuno diri ni Councilor Gamboa ining pagbutang sang asfalto sang DPWH. Action Rex nga ang ginanamin diri nga uneven nga ang bike lane bala wala natabunan kag masaka pa lang nga sunod siya. Delikado. Action Rex para sa mga two-wheeled nga mga salakyan like mga bisikleta kag mga motor siklo. So kay Councilor Gamboa ate amne tumo diri ang protection sa mga motorista ilabi na sa mga motorcycle riders ngayon kaso maglabay sila sa mga uneven nga mga dalan hindi equal, may posibilidad. Action Rex nga hindi nila makontrol ang manibela pag magresulta sa aksidente. Aling tingog ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Kay damo nga reklamo, is in fact in-providean ko gani pictures ang aton nga mga membros sa Sangguniang Panglungsod. Inid na mga ongoing process ng DPWH nga wala sila sang warning, reflector warning. Kadamo na sa aksidente sinada. Pag ikadua, gibla padayon nga mga uneven nga pag asphalt nila sa dalan. Kag negatiba inabala damo pala nga aksidente. Hindi lang sa motoring public, kundi sa mga two-wheeled vehicles like in traffic bisikleta kag motor. Tikim plano, gid manggaling nila siling ni attorney engineer Sigarial nga ang bike lane niya hindi nila pagtapunan. Tingin ko kundi uneven, delikado kayo kung ng plano tani nga puteran nato ng mga bicycle riders, mas nagadelikado pag sila because it can cause uneven surface block, can cause losing control of your vehicle or sa imo nga bisikleta or motor. Action Rex nabatian si Councilor Gamboa ang author sa sining resolution. Nagpakigangot kita kay Assistant District Engineer Leia Hamero sa DPWH Bacolod. O gali Action Rex hindi pa siya available for an interview nga sa siya mayara sila sang pagsinapol nga ginapatigayon. Balita gikan sa Bacolod City Government Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:16 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kadtuan ta si Aksyon Art Tayhopon. Balita naman sa special assignments, ini may kangtanan sa Banwa sang San Enrique. May ginpamtang permanente election officer na antes ang pagbukas ng voters registration sa adlaw sang Lunes, Enero 20. Yari ang kaundan sa report. Upod na kay Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. May ara na ginapamtang permanenteng election officer sa Banwa sang San Enrique na promote ini election 3 in the person of Faisal Jansin. Halin ini sa Aksyon Rex bilang election officer 2 dito sa Banwa sang Cantong. Now, in so far sa mga listahan sa probinsya sa mga syudad kag Banwa nga way pa sang permanenteng election officers katulad sa Banwa or sa Banwa sang Pulo Pandan, way pa ni Asta Subong. Way pa ni Asta Subong to? Wala. Ay, wala pa ni sila yan. Sino lang ka pungkod ra? Election assistant as
Comelec officer in charge. Ang San Enrique tiyan mo ning magulang banwasang Manaplaw Iman kag ang mga syudad Escalante, Kabankalan kag diriman sa Bacolod City. Siling nga member magbutuod sa board nga maga-decide kung sino pilion nga ibutang, pero ini siling nga ang mga desisyon sini magalin pa dito sa Metro Manila. Siling nga mo ng budlay kay since nga tiway pa sa permanente nga mga election officers, election assistant anay mga budlay dahil kagang pila ka maging pamtang bilang officer in charge. Ang mga officer in charge na kag election assistants na hindi na pwede out? Hindi temporaryo na sila. Galing kiti kung election sila na may permanent ginayang election officer mo. Dapat may lang isubong kung wala pa election. Kaya pwede lang na sila kapin pagid sa mga registration. Anong requirements now? Tikon sa mga banwa, mga syudad, kinanglan abogado, kag-abogada. Kinanglan ginaabogado, kag-abogada daw? Lawyer gina, basta syudad, Aksyon Rex. Ting banwa yan? Ang banwa, pwede lang na, basta may background ka, kag ma-qualify ka, ma-experience ka, especially sa Comelec. May tinapusan ka, of course, dapat amulang basihan ang komisyon sa pagpili sa imo. So si Diansen, bangod nga transfer na sa Banwasang San Enrique bilang permanent election officer, executive assistant nga naiskando nito, kag nag-hire sila subong national casual employees, no? Nga di mag-bulig dito sa kanduni, pero kung may ara na sa permanente naman ibutang sa kanduni, mapalin naman atong casual job employee nga ginkuha nila temporaryo. Disiling pero kung preparasyon niya sa registration this coming Monday, wagin problema, no? All set na, naplastar na nila initalan. In fact, ginariman ni ganing publiko nga siling niya mas nami kung temprano pag magkaladtuto, kag siling niya mga requirements sa dalon para nga daan, no? Ang inyo sili, mga certification sa barangay, kag ang pinaka-mga government IDs, school IDs para sa magusto magparehistro nga mag-18 on or before sa May 2022, no? May 19, 2022 election, pwede na ka mo magkaparegister bisan edad na subong 16, pero mag-18 ka na sa parabuton nga Mayo sa 2022. Now, sunod pa sa iya, hopefully, na mangin na smooth sailing, magadamo, magadugok ang magaparehistro, kag hindi naliwat pagulaton nga maligad na naman sa katuig, dito pa kag maginutok sa talatapan sa Comelec sa palabuton nga Lunes. Yaring palayag sa pagbukas sa Lunes. Yaring palayag yung election Comelec supervisor dari sa Negros Occidental, Attorney G.C. Suarez. May mga areas kita na wala pa mapilapan, wala pa ma-schedule ang personal selection board, no? Isa ako sa nagapungko, sote ang nagamando sina ang ating regional office, pero gakuha man na isang mandato sa Manila. Okay. Alit nila, napilapan ko lang ang kwan, ang San Enrique napilapan na bagulang, isang Manila nag-assume. Muna siyang iuta sa Cantong, nagkailo sa San Enrique, kaya ang Cantong, election officer tulang na. So, ang San Enrique, election officer 2, so magtasa na promote, no? Okay. So, nagbakante naman itong Cantong siya, ang EA naman to, election assistant naman to, ang butang kong acting EO naman. So, amo na medyo makapoy-kapoy yawa. Huwag ka malo man ang ato mga election assistant. Kaya mo na nagakuha lang sang hindi isang appointment, isang election officer. Nag-hire kita sa mga national casual. Until amo man lang na makahire kami until sa time na ma-appoint ang regular election officer. So manaog tong acting election officer nga mabalik siya lugar. Magkuko ang election officer. At ang kasual nga pasunod naton, out naman to siya. Amo na, Aksyon Rex, ang parehag ni Attorney G.C. Suarez. So, tanan na gusto magparehistro, mas nami mag-temprano pa alas 8 magabukas sa Lunes ang Comelec until 5 p.m., including sa mga holidays. Magluwas lamang sa Semana Santa, nga sunod sa iya tiwaigin na, pero may ara iya. Action Art? Yes, sir. Saan ni Astaga nini? Next year, September 30. Lawig-lawig pa man Ay, sa tuwing sobra pa.
Iban galing sinya bayda. Kita mo nakalaka pa sa loto basta umpisa ni. Lunes bla kay pagkatuan taras patrol ko na los sunaga pa. Gani man. Basi bla ko election officer lang aga panghay-hay ang tao pala sa kumilig. Kagulato naman nila nga maginutok sa annex building dahil sa Bacolod Aksyon Rex. Balita gikan sa Comelec para sa Aksyon PBB program ang kaaksyon nyo. Aksyon na tay hupon una sa balita. Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuan tanay si Aksyon Eden Aboso sa patrol. Ang RS kuha ni Hopat ni Gayunon sa Pebrero 1 tubtub Pebrero 6. Carlos Silado Memorial State College diri sa Bacolod mag-host sa mga hinampang nami manino. Ang taon tanibi ko na ni ang regional squad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon Rex, 20 ka sports ang paghahampangon sang 13 tanan ka state colleges kag universities nga maga-intra sa Regional State Colleges and Universities Athletic Association o kon RS QAA nga patigayunon sa mabot nga Pebrero 1 tugtog Pebrero 6 kag ang Carlos Hilado Memorial State College ang mag sa sining nga tuig. Suno kay Romel Azucena, Community and Marketing Support Staff sang CAMC, ila ginapaabot ang 2,800 ka participants gikan sa Aklan State University, Capiz State University, Central Philippine State University, CAMC, Guimara State College, Iloilo Science and Technology University, Iloilo State College of Fisheries, Northern Iloilo Polytechnic State College, Northern Negros State College of Science and Technology, University of Antique, Technological University of the Philippines Visayas, West Visayas State University kag University of the Philippines Visayas. Dugang pa ni Azucena, ini ang liwat nga pag-host sang CAMC, makaligad ang pulo katuig. May mga lugar naman Aksyon Rex sila nga gintalana para tulugan sang mga atleta kasubong man sang ukon ipahamtang sila sa mga eskwelahan man nga nag-intra diri sa syudad sang Talisay, Silay kag Bacolod. Mag-umpisa ang RS QAA paagi man sa motorcade kag nahibaloan ang tema sang 2020 RS QAA Sports Fest and Conference. Ang mawangar ni sing youth and development in SUCs through sports, cultural, and arts. Pamatayan naton si Romel Azucena. Bali, matabo siya sa February 1 to 6, 2020. Bali, ang host school is kami, Carlos Hilado Memorial State College. Yes, as a whole na. 10 years ago, naka-host man ng CAMC actually. Maning event. Bali, ano na siya ng rotation. At sa schools, bali, may 13 participating state colleges and state universities and colleges. So, bali, rotating na siyang hosting. Bali, meron kita 20 sporting events nga contest ng mga athletes from all over Region 6. Bali, amo na siya dayon. Ang ato ng mga sports are athletics, badminton, baseball, basketball. Yes, ang in charge man sa billeting kag housing is ang CAMC man mismo. So, bali, kin-distribute na ang mga schools sa lain-lain man nga mga participating nga schools man diri sa Talisay, Bacolod, and Silay. Sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Pilaga aksyon. dito kay eskwelahan Aksyon Eden? 13 Aksyon Rex, diri sa Region 6. Di nang vinyos ni? Dira sa CAMC mismo Aksyon Rex. Sa may Estefania? Sa may Talisay. Talisay. Yes, correct, Aksyon Rex. Pero ang nag-host ni CAMC as a whole, di kabalo naman kita may Alihis, Binalbagan, Port man. kag Talisay Campus. Plus ang iban pang mga lugar eh. Correct, Aksyon Rex. Pwede kay Ano tong mga hinampang to? Ang mga hinampang do imo ginitan ng Aksyon Rex forte. May arnis, may badminton. Okay na. Diba? Baseball, basketball, beach and indoor volleyball, boxing. Boxing? Oo, may boxing, Aksyon Rex. Do, dire ko guro po No, kuya sa beach nga volleyball, Aksyon Rex. Kaya do ka sexy, ginadatayin na yan. Oo. Tiyan mo nang namin ilang taon da. Ang hampang. Oo, ang hampang. Kag ang... Basta pa sa bula no? Oo,
Ang chess action Rex ara man ang dance sports nga Latin Pero why American. pa na kundi ng venue, no? Wala pa Action Rex sa kay Asasena, ma-update lang sila kay may follow-up pa man Action Rex mo nga mga venue depende man kung di nila ibutang ang kada sport. Sige. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:28 ng atong oras. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pag-relax sanay mga ka-aksyon kay parang ang ibang siniga paro tunaw-tunaw na. Pag-relax lang anay sa mga ka-aksyon tadira, no? Importante din na may tisi ikaw mo. Ang may tisi para ni sa immunity booster ta kag alkaline base ini nga vitamin C. Para ni sa taong ginaubo, ginakataro, ginatrangkaso, may tisi ang katapat nila sini, no? Hindi na magpalang-alang pa kung may ubo ka, ginakataro ka, ginatrangkaso ka, may tisi ang katapat sina, no? Tilawi bala. Kagang manami diri parisanta kay parisay gidnis lang adwa, Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule ang iyaning ginabulig sa lawas tang pagpanunaw sang bukol-bukol sa kalawasan ta. Ubag sis tumor goiter, sampat gid ini sa Santon Plus Herbal Capsule. Amuning hampang nga sinimo. So hindi ta magkalipat Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi sarang mabakal ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 ng aton oras. Malakay Finance Corporation, anay ho. Basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barango. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, manload, relax sanay, kamudra mga kaaksyon, mahinang kalaban. Mayo lang ang pag-monitor kay Mary Jane Saludares, kay Jendel Paresya. Good noon, Action Rex. Good noon, Jendel. Jendel Paresya. Ariel Sombilia, Rinaldo Poderoso, B-Boy Peroy, may lang ang pagpamati. It's lunch time na naman. Amugid. Niyagata. Thank you so much, B-Boy Peroy. Lunila Tarosan. Greyhawk Bacolod. May lang ang pag-monitor. Sa listening staff and guards, Justice Verdict Security Services. Tamyaw lang kay Secretary Malo Agi Padilla. Operation Officer Retired Second Lieutenant Jimmy Sige. Manager Ray Pinuela. Security Inspector Reserve Corporal Michael Brian Salvidio. May lang ang pag-monitor. Daniel Amamulang, kamusta na po yung problema ni Atina Havilio? Sino ba ito? Oh. Daniel Amamulang. Kay Valencia Kineto, Nyagata monitor ko di sign on to sign off. Aksyon Radio Bacolod. Good noon, Idol Rex. Thank you so much, Valencia Kinet, sa imo sining mensahe.
Sa Tagaman Sumbil, may lang pag-monitor sa Cainta Rizal. Tagaman Sumbil. Sa kay Giselle Franco, may udto sa Maaw Public Market with Erwin Gonzalez. Thank you so much, Giselle Franco. Kay Rex Negrido Givero, may lang pag-monitor. Atiyo namugid kay. Namugid na iya. Way kagid galubada. Mary Grace Eugenio Fermin, J.R. Rihon, may lang pag-monitor kay Park Shen Hai. Ay, grabe si Park Shen Hai, ha? Bilog-bilog, tingog idol for a long live, sir. Ayos, ha? Thank you, Gid. Park Shen Hai. Ay, puwerte. Si Erjan Ababaw, may lang pag-monitor sa taga-barangay Inapoyda sa sudad sang Kabangkalan. Ako si Kine, Idol Robin, mabuhay ka rin. Ay, pwede si ako, si Kine. Park Shinia, ay, akon idol, ay, hello, sir, God bless. Thank you so much. Luis Escobar, may lang pag-monitor. Kay Arnel Junelga, may lang pag-monitor sa Ga family dira sa Sitio Banukay, sakop sang Barangay Manduao, Bayawan City. Pamilya kag pamilya Banusing, pamilya Regala kag pamilya Bianan. Always gid nga gapamati sa programa mo diri sa Pampanga. Okay? Toto Aldrin Limaco ho dira sa Ninas Rose, may lang pag-monitor sa tanan nga mga suki dira. From Aldrin Limaco, gatamyaw lang sang happy birthday kay SPO4 Joel Octaviano sang Woodside Alihis. Ayos. Happy birthday SPO4 Joel Octaviano. Halin sa kay Toto Aldrin Limaco, kag sa pamilya niya sini. Kay Biya Jonathan, malang pag-monitor Biya. Kamusta dang sukita sa trakta? Okay lang? Rodo Rasio ko, may lang pag-monitor kay Jenny Solgon, ining Abilyarong, dara sa Victorias. Kay Heaven, JC Rombines sa Egypt, may lang pag-monitor. And Jumong Caltorilla, kay James Philip Espinosa Kaalim, may lang pagpamati sa Espinosa sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Good PM lang James Philip Espinosa Kaalim. Kay Romeo Cadorna, may lang pag-monitor. Kay Gian Resisio, good PM man. No? Kag kay Leo Amos, dira sa San Jose Antique, may lang pag-monitor Leo Amos. Kay Leo Di Baynosa, may lang pag-monitor. Kay Lodi Baynosa, good morning. Pare Rex Sayat mo ni. Okay. May lang pag-monitor paring Rex Tokayo o Rex Sayat sang Tubuso. Tubuso ka pare subong? May lang pag-monitor dira, no? Beltran Galieto, may lang pag-monitor. Direct here from Davao City. Okay. Galieto kag Carriedo family sa Barangay Hagimit, La Carlota. Thank you so much, Beltran. Kay Aksyon Percival Villamor, may palagasyaw sa Barangay Udyong, Moises Panlilia, upod si Lola Aida Bangkaya, Geraldine Regala, kag SPO4 Jerry Rombines. May lang pag-monitor. Kay Bing Kalanza Imisino, may lang pag-monitor live from Barangay Carabalan, Himamaylan. Thank you so much, Bing Kalanza Imisino. Ayos, dagang salamat. Kag sa iban pa naton nga mga kaaksyon, kay Joseph Pacifico, dira sa Mayor's Office sa Banwasang San Enrique, kay Veron, kay Kathleen, kag kay Bambi. May lang pag-monitor. Halin sa kay Joseph Pacifico. Kay Girlie Miatong Salazar, may lang pag-monitor kay Jodette Calves Pampusa. Thank you so much, Gid. Salamat, Gid. Paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang pag-monitor dira sa Barangay Handumanan. Paring Tip-Tip kag Lerasan sa Barangay Estefania, may lang pag-monitor, no? Paring Renz kag Leia Campus dira sa Barangay Sumag.
Paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa Barangay Mansilingan, Barangay Alihis, Sudad sang Bacolod. Paring Elmerta Fangco gagay Maricoy dira may lang pag-monitor dira sa Barangay Mansilingan. Paring Rinli Martet dira sa Banwasang Valladolid. Good PM. Si paring Raymond Alarcon ho sang Richmond Sagal kag si Richel Sadaya, Barangay Handumanan. Thank you so much paring Raymond Sagal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:38 ng aton oras. Standby mga ka-aksyon Balikan tang dugang nga mga reports upod kay Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Marlon Hinobia, plus ang aton sining nga mga out-of-town reporters pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
istasyon niya nagapalaplag sang kamatuura. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:48. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras. Kadtuan tanang dugang nga mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. May lang pag-monitor paring John Mateo Katakata Vinieves. Upod ra si Commander-in-Chief niya. Din kasubong parekoy. May lang pag-monitor dra kay paring John Mateo Katakata Vinieves kag kay Mrs. niya, kag sa bugos nga pamilya. Kantuan taning balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Sini may kang tanan sa 4 katuig nga bata ginaligar, ginimuslan sang 48 anyos nga maestro sini. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex Cantong. Grabe nga builo ba? Ayo di purma. Ba may aap. Ayo di purma. Hindi mo. May aap yan? Ang mga resulta sa ubad, no? Ubad? Ubad ni Jomari. Hindi kay ubad ni Jomari. Ako ni ubad ni Jomari. Ubad gali subong? Oh, yes, actually. Huwag pa ko kagwada eh. Ubad with matching pinamalhan. Baw, kanamits. Nipis. Nipis? Yes, actually. Duway man na iban nga klase ang isda na sa nakilala nga daan. Ano ba? Ano ba lang nipis? Nipis. Pangros. Kagtuloy? Ang bangros yan daw mga mga first class nga bangros na eh. Oo, gani no? Daw guro, kapra ni guro, nang buto, pra ni guro sa bangros. Ayo di purma. Dumadagdag man ko sa plungkuan mo ba? Mga buto pa ni guro sa bangros, ang ginpagumpray ni, kaya kagagmay ka bangros, bla. Pag guro natubuan ni guro buot ka bangros, bla. Ako palang naguro tubuan. Yan, bakal iya. Bago natubuan, pamit sa harap gusto nito. Sa kadakada mo, bangros ka lang ko, mo gining bakal ang pinagkagagmay, yung nga daw butulan niya, oh. Di kaya mo na kunong uso, subong mo. Ang gagmay? Bangros nga gagmay. Sinding ko gito. Pag wala natubuan, buot lang ang bangros, kung ano ang in-harvest niya ito kagagmay, pigan eh. In-harvest niya nila eh. Di na sa bakal nga bago lang naging butang sa... Oo, ganito kung bago lang ibuyan sa punong ni isikop nila ni kagbaligyan eh. Basta kinamatan, pinabangros mo lang. Ayo di purma. Ayo, gapakiwi ang bangros. Oo, gapakiwi ang bangros. Oh. Pero di kita rin mabakal tilapia to sa taal, ha? Kaya kadelikado. Kadelikado, gid katama to. Tilapia sa taal, delikado, no? Gani. Kasi makuhan kita, no? Maigo kita sa babalati ay nga dala sa tilapia sa taal, no? Laban. Oo, baka natin yung tilapia yung ngari na lisato, no? Gani. Kuhan mo lang mga tilapia yung the best, no? Correct. The best in the West. The best in the West. May nga pag-monitor kay Ivan Haresa, kay Alan Coyo sa likod Santol,
Monitor man si Mama Almarimada, Tito Boy alias Don Karam, kag kay Maninay Lilian sa kilid sang Barangay Hall, sang Barangay Estefania. Okay. Ang Puro Santo rin, kikwana sa Estefania? Oo. Hindi may Puro Santo, man sila ni pare, kwanto Purok Santol sa Mandalagan. Mandalagan gani, siya ni Raymond, sa Gal Jr. Pare Raymond, musta talapata to, nagtulotambok na guray, no? Tambok na kwa, kitao ng iyang alokaba. Ayo di purma. Nidala ko sa talaba ni pare Raymond mo. Namit, no? The best to, katambokid. Daw kulang galing, pre. Kulang galing to, pre, kito bitin tong ginatag mo sa amon. Pero at least may ara. Importante may ara. Sa dason kung may ara. Doon kang ilo, pre, no? Ayo di purma. May pa si Raymond sa Gal Jr. kagatupay. Oo. Si Kapchad, si Kagawad Jopre, wala ako. Ara pa. Ang ano? Ang tupa man. Basta tupa, huyap lang. Ayo di purma. Di ba si kun... way pa di si Kwan mo? Si Kapchad. Si Kapchad o Sa Sako pa sa Manila, sana, no? Hindi Sako pa sa. Sako pagit man siya. Sako pa sa. Si Kapitan Chad kag si Kagawad Jofred Sako pa sila sunod. Okay. Ay, ito na nila si Kwan, Percival. Laban eh. Villamoro. Kung way nas Percival. Haraman si Arnolfo. Ayo di purma. Si Lingko gida. Haraman si Arnolfo nga mabulos, no? Ang kinalain ng nilang ginabitbit nilang adwa mo. Ang kinalain ng nilang ginabitbit nilang adwa. Ang yaya ni Kanya, yaya ni Percival yung portfolio. Ayo di purma. Arnolfo, ito Biblia. Ayo di purma. Hindi gida mo. Sa Lingko gida. Di na lang pagmunuwag lang. Kinalain nila yan. Naman na ang kada tao may kinalain ang serex mong. Laban eh. That's why nga diri kita, no? Diri kita. Diri kita sa portfolio. Ayo di purma. Boss, kuana, eleksyon na. Ayo gali no, election in PC na buwas. No? Launa. Ako niya gina-endorso si SM Nona. Okay. Si SM, si Dorel, si Eden, kag si Dale. Salazar. Okay. Mula na gina-endorso kuya. Gali ka? Ang iban dati mabala lang na sa punta ka bullpen buwas. Okay. Launa. Imo sino endorso mo? Rex Cantong. Ayo di purma. Hindi ang mo. Para ano na? Para board eh. Para board? Oo. Di ko mga presidente kag vice president kag amo na mga tipo. Uway na ko na sa board Hindi ka sa board sa mga pang-class ka na ginabi. Hindi class Pang ano? Class tigo. Ayo di purma. Hindi mo. Joke lang na nga to na. Pero basta ang BOD buwas, ang Board of Directors, si SM Nona, si Dorel, si Eden, kag si Dale. Yes, amo na mga first priority amo na. Sa pagka-Board of Directors. Kung may tuhaw da buwas nga ngalan, sidingan nyo lang. Sidingan lang, ha? Eric Magbanwaya. Pusuon nyo, no? Magawa lang sa Rex, no? Si Eric Magbanwaya. Ati sa portfolio lang na siya. Ayo di purma. Bantayin nyo sa boss, kay siya naman nagbitbit na. Ako ang bagman, no? Bagman. Ikaw ang bagman, boss eh. Yes, Rex, no? Manyagata. Manyagata, boss, manyaga, kagdala na panyapon, okay man na. Dala na ng putos, no? Ayo di purma. Hindi mo. Nano rin apat katuig na bata ni nga ginaligar ginimuslan niyo? Hindi ka luluoy na ikaw apat katuig na bata ginimuslan sa 48 anyos nga maestro ni Rex, no? Hindi na rin pag-divorce ko din sa eskulahan kapag pala elementary, high school o college. Basta maestro na siya nga 48 anyos, ginimuslan niya ni ang apat katuig na bata. Pero estudyante yan eh? Hindi. Actually, kuha niya ni, gin-adapt ni Aksyon Rex. Dali ka problema, sinawala sang adoption paper bala. Naging pakita nga rin, gin-adapt niya ni ang bata ni, no?
Kati ining sila mag-asawa, when sila yung bata mong. So, ginadap nila ng bata. Pagkatawag, Aksyon Rex, pagkatawag, ginadap nila ni. Hasta nga nag-edad sa 4 anyos. Ito yung subot dire, kaya nagpangisok sa ulihining lula ni, nga mag-report kahapon sa WCPD Aksyon Rex, nga nakaligar ka mo na ginimuslan ang iya ni Apo, kag nagabatsyag sang papanarakit sa kinatawo, ining 4 katuig nga bata, Aksyon Rex, no? Tamo to nga naghimo ginayon sang immediate action ang WCPD, kag karon Maestro ning amay? Hindi man guro amay. Amay, ining do, ati, kung sa bagay, amay-amay na gid man eh. Guardian, guardian ng guro, ano? Maestro ni siya? Maestro ni siya kung Aksyon Rex. Kung anong nangyari si Mistro niya nungutok nung sulod siya nasapat sa nagsulod-suloy rin musla niya pagkatuig bata niyo. Dahil nagasalakit niya kinatawas ng bata. That's why nga karang aga immediately paidalo minisi sa medical examination ng bata para nga may baluan kung may arak ibang Aksyon Rex nga sexual abuse no sa bata. Pero partially, according sa kay police Lieutenant Arlene Torrendon sa ato sa exclusive interview nga nagpareser gid ang bata kada nga pagtestimonya nga gin kung gisagin pulis tiyahan gisya sang sining suspect nga serbi nga sa tatay nga isa ka maestro nga 48 anyos ang edad Aksyon Rex. Now, ang subot diri sa pag-isang istorya kay sa uli na diskubihan gali Aksyon Rex ni Police Lieutenant Arlene Torrendon nga sa nag-edad lang gali ni sang isa ka tuig kag tunga ginimuslan na nigilang bata, Aksyon Rex, sang himata man mismo sang sining suspect subong. Ito ginangwa, ito ginbulos-bulusan nila yung bata, Aksyon Rex. Dapat na sa mga double check din ni Torrendon kung anong status ang kaso nito sang una nga ginfile sa sining himata ni subong sang suspect nga naghimulos naman niya sa subong edad 4 anyos ka bata. Kati 1 year old ani hapalan to yamong ang bata sa ginimuslan sa himata man mismo sa sining suspect ni subong. Now, subong, double check ni Torrendon ang records ang unang kaso sang bata kung anong status ang kaso kung bala na postro ini or bala may warrant of arrest ini. Pero sigurado sila ni Torrendon nga pasaka ang giniliya kaso by all means ining maestro ni nga 48 anyos nga nag-aliga nagimuro sa pagkatuig nga bata matapos nga mismong bata naghatag siya sining deklarasyon nga really may arag gid man sexual abuse nga natabo sa sining biktima nga 4 katuig nga bata. Hindi nang suspect ni subong? Suspect yung Aksyon Rex hindi man na nila madakop nini kiti nag-lapse ng kwan. Reglementary period. Reglementary period hindi man nila madakop kundi ang imo na nila regular filing na lang Aksyon Rex. Kag i-work out nila nga mapalgi rayon ning kaso kag siguro tay mangayo bulig ang WCPD sa ato sining high authorities ang eskwelahan para nga matagaan man isang leksyon ning mistro ni Obaw kung ano man niya nga 4 katuig nga bata muslan mo ya no sa sining kaso Aksyon Rex no. So mabatian tabala palayag ni Police Lieutenant Arlene Torrendon sa exclusive interview sa Aksyon Radio parte sa sining nga kaso. Based sa statement na nag-abot sa aton opisina kag naibisigaran sa aton nga WCPD ini siya no hindi ni siya legal nga adopted ang atong biktima dahil nga wala ni sila bata nga nagapuyo bilang mag-asawa. So ara sa ila custody so far daw September pa ang last incident nga natabo only that nga sang kahapon January 16 no mga alas 5 sang hapon nagpalapit ini ang aton lola upod ang aton biktima sa aton nga kapulisan para mangayo sa hustisya sang sining insidente. Galing gati ang worst diri gati 4 years old siya yung mga maestro do amo na blang ginimo sa bata. Yes, gidi. So far, hinigi ko na namiyan sang balita nga nabaton naman sa opisina ta. Yesterday, ara kita sa conference police regional office 6, no? Kung pwede pa lang pautato ng mga abuses na ini, hindi lang kasulad sa Bacolod, but all over through 6 handle sa pinasang WCPD. But ari naman, no? May nag-abot naman ng insidente. Mado ka frustrated kito kay the fact na ang aton nga suspitsado ara man nagkatrabaho sa gobyerno. Ang bata naabusuhan, nag-claim nga may ara nga pain nga napatsyagan sa pribado nga parte sang lawas niya at diri natulod kag ang bata may statement nga disclose abi no nga inabusuhan ang sa ato sang suspect pa dayon nang iya pag panudlo sa mayong balita sa iya estudyante kag atubangon niya kini ang dapat siya nga alatubangon so ang opisina sang Women's Specific hindi na magtulog sini nga mga bagay nga may mga abusado nga tawo nag-expectar kita tani no nga ara kita sa academic partner kita sa sini sa pagpangapin sa ning pag-abuso
sa kabataan, no? So, ti ara agad mismo nga ato na suspetsado da. Sorry, si Police Lieutenant Arlito Randon ang head sa Women and Children's Protection Desk sa Bacolod PNP sa sining exclusive interview. So subong hapon sa resurrection at nila ang resulta sa medical examination sa bata and right after nga makuha nila ang ebidensya kung may harakin man sexual abuse sa bata kay man September 16 ni natabo pero nagkapati si Torindong hindi ni September 16 last year kundi posible may mga sunod-sunod pa ini ginhimo ang ining 48 anyos sa bata matapos nga kahapon sa hapon nagpangisok ang lola sa bata nga i-report ang ining insidente bangod nga ang bata mismo nagakuriit ka nagabatsag na sa kasakit sang iya sini nga kinatawo Aksyon Rex. Ibaloon tani boss kung ano ang mangin resulta outcome sa sining examination nga ginhimo sa bata nga ginaligar kinimuslan sang 48 anyos nga maestro. Ang inyo kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric po pa na nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Dapat padudlaon eh. Ay ho. Matapos ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa kadto antang Kapitolyo, upod kay Aksyon Marlon Hinovia, Senador Cynthia Villar nakigsapol sa mga sugar farmers sa La Carlota. Sitwasyon sang sugar industry talakayon sa congressional hearing sa Enero 21. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Rex, sa sarigit ng matalion, padayon ang paglibot ni Senador Cynthia Villar sa mga sugar farmers. Ang grupo sa mga sugar farmers diri sa may sunod sa La Carlota, kabahin diri sa iya sa nga pag-assess sa pag-ausisa kung bala ano ang labing ulihing kahimtangan nila matapos nag-atubang sa problema ang industriya sa kalamay man sang implementar sang pila ka mga lay action Rex o galing kay ang iya sa di parehoman nga senador nga si Majority Floor Leader Senador Juan Miguel Zubiri ang waay makatigayon kami may una hindi siya agin patulungan kung una appointment nga agin tambungan. Si Villar amo isang chair ng Committee on Agriculture. Dan siya ni Assistant Secretary Antonio Joselito Lampino II sang Department of Finance bali sa Strategy, Economics and Resource Group. Naka-assign ini sa Lampino sa Department of Finance. Digin saysay ni Villar ang ginhimo sa bansang gobyerno nasyonal. Pinihit sa niya sa komitiba, agad nga mapangapinan, maprotehiran industriya sang kalamay kagagin muno yaman kung ano ang kinapangatubang sa Department of Finance nga problema. Nadarigin siling niya ang reklamo sa pila ka mga food processors angot sa mahal nga bili sang kalamay. Si Senador Cynthia Villar. So, para i-protect ang sugar industry, tinaas ng malaki yun para bumalik yung mga food processors sa sugar. But unfortunately, galit na galit sila kasi nagmahal ng kataas-taasan sugar. So, yun ang problema ng DOF. The food processors are complaining na ang mahal-mahal ng sugar, so hindi sila magmamahal ang food natin. Kasi yun ang ginagamit nila. So, that would cause inflation. And when there's inflation, then kawawa naman yung mga consumer. Kasi dalawa to eh. Kawawa ang farmer, kawawa rin ang consumer. Dalawang ano. At remember, ang farmer natin, consumer din. Pumibili din sila nun. Kaya nung mga food na yung processed food. Kaya kung magmahal yun, kawawa din sila. So, it's really very important that our sugar industry will become competitive. Diba? It's for the good of everybody. Ang resulta sa dialogo ni Villar sa may sunod sa La Carlota ang talakayon ini sa bahin sa congressional hearing talana sa maabot nga Enero 21. Report kikan sa may La Carlota City ang Aksyon na Marlon Hinovia na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon tadra Santon Plaza Herbal Coffee Mix, coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Santon Plaza Herbal Coffee Mix, makarelax sa paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang paminsar, ang aton siningalawas kag hindi acidic. Santon Plaza Herbal Coffee Mix, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag Santon Plaza Herbal Soap pampaputi iniho, pampakinis ang kutista, nagadula pa sang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya. Kag ang baho nga ilok na pahumuton niya ini, no? Tungod sang Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon, kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix, sarang ninyo mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph o di gani magpadala lang sa mensahe o kung mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La una 9 na nga oras, matapos ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Marlon Hinovia kadtuan tang aton sining balita out of town. Unahon tanang balita gikan sa siyudad sang Cadiz upod kay Aksyon Roger Gotin. Inimay kang tanan sa 26 anyos nga lalaki on hospital matapos ginbuno suspect na preso. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotti. Action Breaks, naka-confine karon sa ospital ang 26 anyos matapos yun siya ginbuno. Ining 26 anyos ka lalaki gikilala kay Jurets Figueroa Batuhanon, residente ini sa Pueblo Santa Maria Subdivision, Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz. Suno sa report, ini siya ang ginbuno sang suspect karon ditinado naman sa bahin sang kapulisan. Ang suspitsado nga gindakop gilayon kag ginendorsement sa bahin sang kapulisan. Kilala ini sa kay Ray Duran Aribalo, 35 anyos sa edad, kag residente ini sa Purok Dunay, Barangay Sicaba, Siyudad sa Cadiz. Ang report nagapayag mga alas 11:45 ang taklas sang kagabi gid lamang sa bahin sang Barangay Sicaba o kondira sa may Pueblo Santa Maria sang naga-inom-inom ini ang duha sang makangkon sila sang hindi paginsidianay kag ini sila ang nakangkon man sa tawag na pagilinaway. Nagkuha sa kutsilyo ang suspect nga si Ray Duran kag ginbuno. Gilayon ini si Jurets Figueroa kag maigo duha ka mga pilas sa iya sining abaga kag sasyan. Ini ang gidalaman sa Cadiz City Emergency Clinic pagkatapos gin-transfer sa hospital. Ang kaso sa karon iara pa sa investigation section sa kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Report kika sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz kadtuan ta ang La Carlota upod kay Aksyon Percival Villamor, 18 anyoso, pinason matapos ma-side swipe sang salakyan. Yari ang kaundan sang report. Sa aksident nga natabo mga alas 10:20 sang gabi sa Barangay 4 sa North National Highway, Municipality sang Moises Padilla, Negros Occidental. Involved diri ang isa ka single nga motor TMX 155 nga may plate number 3851 nga ginamaniyo naman ini ni Ike Faulan, legal nga ang pangidaron kag pamuloyo sang Barangay Magalyon Cadre, Moises Padilla. Sa investigasyon sang aton traffic police sang Moises Padilla, ini pag-imbestigar ni Corporal Jerome Vinson, samtang ini nagadalagan ang single nga motor nga may direksyon nga north to south kag sa crossing nga bahin sa dalan. Samtang ini ang biktima nga nagalakat nga si Marian Claire Barucom Flores, 18 anyos, dalaga, pumuloyo sa Barangay 4, poblasyon. Ini ginside sweep sang single nga motor
nga ginamaniho ni Ike Faulan. Ini aksyon na Rex ang biktima na tumba sa simento kag nakaagom sang mga kapilasan sa iya ka nagkalain-lain nga mga kalawasan tuga nga gindalaman sang aton local rescue unit diri sa municipality sang Moises Padilla kag gindala sa municipal clinic agud to maatagan sang nagakaigo nga pagbulong. Sa karon ini ang driver kag ang motor infound ang motor sa police station kag ang driver ara sa kustodiya sa Moises Padilla sa PNP. Report live gikan diri sa Moises Padilla PNP para sa BBB program, una sa Balita, una sa Aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 13 ng aton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa Banwa sang Moises Padilla. Santon Placer Baloel anayho para sa mga kaaksyon tadra nga mga atlet. Sakit ng lawas ta, tuhod ang kalawasan tadra, ang hawak tada, ang balikawang masakit-sakit na gawa tungod man gamay pero edad-edad na. Pero ti sugo man akong kaisa sang porting obrano. Pero may Santon Plus Herbal Oil kita banyo santay ng porsyon nga daga palanakit, no? Tapos na sinabanyos, imassage talang gamay, ro pisgaon gamay, tapos makaligad ang 30 tubtob isa ka oras mga kaaksyon, mabatyagan mo na ang alibyo. Santon Plus Herbal Oil, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal mana online o kung pag-deliver sa inyo sining pulian, pinagi sa www.kalusuganyan.ph o kung sa Facebook page sang Kalusugan Yan, magpadala lang sang mensahe dira. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 15 ng aton oras. May lang pag saulog sang kadlawan subong adlaw sa kay Sunshine Grace Mission. Happy birthday halin sa kay Dad and Mom and Uncle and Tita Beth ang pagpanamyaw. Mayo lang ang pag-monitor kay Edwin Pinida Draho, kay Cathy Beer, kay Jose Hierson Lapinig Junio. Mayo lang ang pag-monitor kay Ariel Babiera Magtules, sining niya Action Rex, base ko nakasyabo siguro na, iboy si tao na eh. Kadamo sang aliwansahan. Bata pa natripan niya. Okay. Wala nga pag-monitor man sa kay Virginia San Antonio Olpinda. Madam, may lang nga pag-monitor dira, no? Sa Barangay Estefania. Sa Celine Homsa, sa Barangay Estefania. Good PM lang sa pamilya Boro. Dira sa Daan Victorias, ga-monitor man sila, no? May lang nga pag-monitor, ara sa Riverside, pero sige monitorya si Madam Virginia San Antonio Olpinda. May lang pag-monitor. Sa kay Joan Mill, may lang pag-monitor watching from Victorina Heights. Bonano, apat katuig, ripon pa. Taningita lang siya por kilo-kilo da. Ay, mga langit. Amugid Amugid da Joan Mill Lani Tolentino, may lang pag-monitor sa Tolentino kag pamilya Diaz, kag galon gapamati sila sa imo Action Rex. Thank you so much, Lani Tolentino. Idilaos dira sa Victorias. Yansky Alas Advincula, may lang pag-monitor dira sa Jeddah. Yansky Alas Advincula. Sa kay Amir Kajaa. Ay, puwerte. Amir Kajaa. Warlito Nisya, Elizabeth Malacca Gamala, good PM lang. Kay Mabel Moreno, may lang pag-monitor. Kay Nong Roger, kag ng Rose ang Artex Tailoring, Crossing Binalbagan. Thank you so much, Mabel Morin. Kay Helen Villa, sa Kansulungon Isabela, may lang pag-monitor. Manny Loquias,
May lang nga pag-monitor man kay Judith Calves Pampusa. Ayos! Sige, daligid lang mga kaaksyon ha. Sa mga kaaksyon ta, standby. Manong balik kita sa diligilawang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Sabisan anong nakalintangan Responsable ang pagbalita Kagaya na italaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 24 ang aton oras, 1:24 na mga kaaksyon. Ari ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon, no? Nagalimpyo bulig, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa aton siningalawas. Abi ninyo kung ano ning kaepektibo sang Evergreen Herbal Capsule para sa mga uric acid balanaton magaresulta sang gout, puwerte, arthritis, kidney stone, kagiban pa. Amo na kung may uric acid ka. Sobrang asin sa lawas ta, magaresulta sa pagtaas ang blood pressure, hypertension, paguba sang kidney, kagiban pa. Ang sobra naman nga tambok sa lawas ta, nagaresulta sang fatty liver, barado nga kaugatan kag iban pagid nga mga balatian. Ang sobra nga creatinine, kidney damage naman ina. Ang sobra nga acid ba nagaresulta sang pagbutod sang tiyang ka, paglingin sang ulo, pagbalik-balik sang pag-ubo, ulcer kag iban pa. Constipation nagaresulta sa madamo nga balatian kag ginasiling. Constipation is a mother of all diseases. Kagiban pa. That is why ginarekomendar ta sa inyo para maagapan ini, para mabuligan ang ginabatsyag ta, Evergreen Herbal Capsule. Ini pang padula ni sang ginabatsyag sa lawas ta. Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ninyo ini ang quality products sa Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sang FDA, Food and Drugs Administration. Babakal sa masukin ninyo nga mga butika, ilabi na diri sa Bacolod sa Sincere Drug Store. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining kasayuran, mag-text o magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining pag-pangalagad, may lang pag-monitor kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Reggie Valencia Tilanas, kag sa mga vendors boys ang barangay Villamonte, kay Lynette Aguirre Galila. Good PM lang dira sa inyo, no? Salamat gid mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life. Figa sunod sa dili ginamang badugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.